Ginatag sang Bureau of Fire Protection nga 2 ka minutos lamang ila response time tapos sila gin-inform na hanungod sa nagluntad nga sunog sa balay sang Pamilya Katoliko sa Pavia sang Domingo. Sa interview sang Bombo Radio kay Fire Senior Inspector Mary Angeli Hala, Fire Marshal sang BFP Pavia, yagin pahigang wala sila sang nabaton nga tawag o kun mensahe halin sa publiko nga nagpalabot sang impormasyon nga may nagaluntad nga sunog. Sunod sa iya 9 minutos makirigad sa alas 8 sa aga sang may nag-walk-in sa ila istasyon kag nagpahibalo nga may nagluntad nga sunog kag insigida 11 minutos makirigad sa alas 8 nagwa gilayon ang ila team agud magresponde. Ginpahayag maninghala nga bisan malapit lamang nga istasyon sa ginluntaran sa sunog, wala sa may nagpalabot sa impormasyon sa ila rason nga sang nagabot ang mga bombero sa lugar, dako na ang kalayo. Dugang pa niya ginabanta nga 50 na 10 ka minutos na nga nagsugod ang sunog antes pa ini na palabot sa Bureau of Fire Protection. Nagapanawagan ang ahensya sa publiko nga kung may emerhensya mas maayo nga gilayon nga magtawag sa emergency hotline sagod mas mangin madasig ang pagresponde kag malikawan ang mas dako nga halit sang sunog. Nagkapagabay nga tani kung may mga emerhensya kita nga mabalaan or makita kag kita magtawag dayon sa aton mga emergency hotlines kung diin man kita sa pinaka nearest station nato no. Kag isa pa ang hambal ko lang na ang fire safety is a shared responsibility. So hindi lang ni siya responsibility namon kung hindi man responsibility naton tanan isa matag isa naton. So first kung before kita mabasol kung sino man basulon ta pwede man natin mangkot atong kaugalingon ang aton self kung ano ba lang aton nabulig during sang isa ka emergency. Si Fire Senior Inspector Mary Angeli Hala sang Bureau of Fire Protection Pavia.